Pebrero 22, 2022. Action Firing Line. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa nga text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sa nga mga komento kag mensahe mga kaksyon. Ayo lang ko sa tanan nga mga texter kag mga nagahatag sang information via live sa Facebook naton na mas nami nga may komento kamo sang sa puro greetings mga kaksyon. Ay para mas masadyang aton sa nga pagbasa kag may mapuslan pagid kita. Ang pamangkot ko subong nga gabi mga kaksyon, ha? Nagmando na ang gobyerno nga patigayunon gid ang pagpangbakuna sang mga utod ta nga mga senior citizen. Kag ang pagpambakuna house to house mga kaksyon. Ano bang mahambal nyo sini? Ambot kon makapalagyo pa kamus na. Action Firing Line. Kamo abi hatag sang komento, bakunahan na gid ang senior citizen. Kag i-house to house pa. I-text kag i-butang dira sa aton sini nga mga kaksyon, mga viewers naton sa aton sini nga live kay basahon tana karon para ang inyo sini komento mabalaan man sa publiko. Action Brian Borden. Action Firing Line. On board na, Top las 9 tak na sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ano balang nagalina gumba kag kaulumol nga mga balita sa aton sini nga pagpangalagad na ang Negros Occidental Police Provincial Office or NOCPO mga kaksyon. Wala pagid sang panibag-o nga information sa investigation didto ya sa syudad sa San Carlos sining alleged nga ambush sang 4 ka mga persona sadtong Domingo sang aga sa din 3 diri ang nagkalamatay. Suno sa NOCPO ang ining report angot sa pagtawag nga base na naalaan gid lamang o kon mistaken identity mga kaksyon, wala pagid ina sang confirmation. Action Firing Line. Samtang bangod sang asod nga mga pagpangluthang diri sa Negros Occidental, ang NOCPO liwat nagpahanumdom sa publiko nga ti hugton pagid nila ang checkpoint nila. Amo nagaling ang hugot nga checkpoint nga damo gihapon ang nagakalusot nga may bit-bit nga armas luthang. Action Firing Line. Imagine mo tong kahapon nga hitabo sa barangay Maaw, Syudad sang Bago, nga nagasakay sa motorsiklo, may armas nga dala. Galing kay ti ang mga assassin naton, hindi man ginayaguro magdala armas kung kabalo sila ara la pulis. Action Firing Line. Mga maruri man ni sila mo, no? Alangan ka na, dakpan ka na, kung hipos-hipos kailangan ay. Ang iban nga balita mga kaksyon, bandera sang Pilipinas sa Kapitolyo Provincial naka-half-mast makaksyon bilang pagpakig-unong sa pagtaliwan iyan ni Anay Negros Occidental Congressman Charlie Cohangco mga kaksyon. Action Firing Line. Kag DILG Bacolod nagpanugyan sa barangay officials nga i-review ang Republic Act 6713 o kun laye nga dapat non-partisan sila sa eleksyon. Action Firing Line. Ang aton nga mga kapitan, ambot kon may ara pada nga wala gid na ka-enchende sina. Kadamo gihapon sang kapitan nga bisan anhon nyo nga pulo panago nga wala kamo sa may ginasuportahan, kitaon manggihapon ang inyo sini nga alatrasan. Action Firing Line. Galing kay ang DILG hanggang salita man lang. Abi testing nyo, abi kaso gid bis kapitan, abi si Kagawad. Since then, daw ay quick bati nga maging kasuhan kamo nga hindi sila dapat or non-partisan sila dapat or sila may ginsportahan. Kay kung tutuuro ni DILG kag ni Comelec nga pangkasuhan, ubos ang tanan nga mga barangay kapitan. Action Firing Line. Wala bilin kung tutuuron nyo gid. Galing kay may mga humanitarian reason man ni sila mo para lang gid nga wala sang may makasuhan pahanumdom. Si kapitan man nga kabalan, bahala kamuda. Action Firing Line.
Samtang COVID-19 vaccination program sa Bacolod magabalik buwas nga adlaw matapos temporaryo nga ginuntat subong nga adlaw Martes mga kaksyon. Action firing line. Diriya sa syudad sa Bacolod man kagabi hambal ni Madam M. Ang zero case kuno for today nga publication sang DOH na for today kay real time tong inlawag ya kagabi sa interview ta nga zero case ang Bacolod. Pero nagwa subong sa DOH Region 6 mga kaksyon nga may 8 ka kaso sa COVID-19 sa Bacolod. Action firing line. Sinugid ba lang gasug? Nano mga daway man ga-synchronize kag nagka-coincide ng ilang nga mga statement man. Action firing line. Sige, suliton ko nga aton sini nga pamangkot subong nga gabi. Anong mahasiling nyo nga i-house to house na ang vaccination sa mga senior citizen? Naliyog lang ko hatag komento, hindi lang ta puro greetings ha, para maganahan man ta magbasa. Action Brian Warden. Action firing line. Sige, ang mga balita sa national mga kaksyon tiunahon ko si COVID. Kay si COVID mga kaksyon subong nga adlaw, halin iya sa 1,400 plus kagabi nga ginlawag ta sa inyo. Subong nag 1,019 na gidlang ang bag-o nga kaso. Action firing line. Salamat gid Lord sang amat-amat nga pagnubo sining nasambit iya nga kaso everyday sang COVID-19 nga ginalauman sang publiko kag bugos nga kalibutan Lord nga mapapas na ini kag makabalik-balik naging kami sa normal. Action firing line. Ang aktibo sa Pilipinas subong 56,561 kag ang nag-alalayo 2,988 subong lang ina nga adlaw. Action firing line. Parte man kay suno diri sa DOH mga kaksyon sa 18,177 nga ginpaidalom sa swab test sang bugos nga Pilipinas. 19 gid lamang ang nagpositive. Daw kadako gid katama sang buhin ikumpara sang ligat. Action firing line. Di Mayo man ang mga-action. In fact, dito iya sa Metro Manila, subong nga gabi may ara sang face-to-face nga discussion ang miyembro sang Metro Manila Council mga kaksyon sa tanan nga mga alkalde nga ila nasakupan agod istoryahan na kon ipapanaog na bala ang Metro Manila sa alert level number 1 sining Marso 1. Action firing line. Kwerte man kay makaligad ang duha ka tuig mga kaksyon nga nag-attack sa aton si COVID-19. Subong pa lang naka face-to-face liwat to ang mga alkalde dito sa Metro Manila. Kwerte hidlawanay sila. Action firing line. Di Mayo mana kon ang ini nga mga patimaan nagaamat-amat na gidman nga nagaamat-amat nubo ining si COVID-19 kabay pa nga magkalaubos na gid ni. Action firing line. Sige, ang iban nga balita mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad sa na-mention ko na kaina si DILG na naman, Department of Interior and Local Government mga kaksyon, Eduardo Anyong sekretaryo nagpalayag nga may patigayunon nga National Vaccination Drive ang bugos nga Pilipinas para lang gid ina sa mga senior citizen. Action firing line. Kag hindi pa sila makontento or nakontento nga magapadulong si senior citizen sa mga vaccination center kundi ang mga ang mga nurses naton kag ang mga bakuna amo iya ang magapadulong sa mga puloy-an sa mga senior citizen. Action firing line. Istoryahan nila ini sa Department of Health na kag ginapreparar na ini. Anong basis mga kaksyon sang DILG kag DOH? Because sa sini nga mga tinion didto iya sa Hong Kong. Grabe to subong ang kadamuon sang kaso. Kag suno sa report nga nagasululobra sa hospital, nga ara na lang sagwa nagatululog sa mga salakyan, ang iban sa kilid na lang nagahigda mga kaksyon kay puno ang hospital. Ang kalabanan didto nga na COVID amo iya ang may mga edad. Action firing line. That's why nga napilitan ang gobyerno nga i-house to house ini sila sa vaccination day drive for senior citizen gid lamang mga kaaksyon. Action firing line. Pwerte, te sige, bulubantayan tani.
papreparar ang mga senior citizen tada. Action firing line. Ang iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad oy napatay giliho ang Tarlac representative nga amo si Carlos Charlie Cujanco mga kaksyon. Ini based posting sa iya sining asawa nga si Chona Huxon Cujanco sa iya sining Facebook page. Makaligad nga ini ang nagtaliwan da ang kung sa wife pa nakaihibalo si Sir Charlie Cujanco makaksyon anay kongresista man diri sa syudad sang Ocon probinsya sang Negros Occidental. Action Marlon unahon ko na lang be kay iangot ko na lang diri ho para isa na lang kahansak ang information la. Action firing line. And sa wala pa nakahibalo si Cujanco, anak ini siya ni former Tarlac Governor Eduardo Danding Cujanco. Mga kaaksyon. Action firing line. Nga ini sila nga mga pamilya amo ang tag-iya sang mga dalagko nga mga negosyo diri sa pungsod Pilipinas kaangay sang mga San Miguel kag iban pa may mga radio stations man ni sila nga negosyo mga kaaksyon. Action firing line. Kag mga ate kuana prominente kag manggaranon gidya hindi lang kay millionaire billionaire mga kaaksyon. Action firing line. Diri sa Negros Occidental naka half mast ang bandera or hayahay sa Kapitolyo Provincial. Nga kay nakaagi man pangalagad diri sa aton sa isa ka distrito ining si Sir Charlie Cujanco mga kaksyon. So ano ayhan ang ginahikot karon sang Kapitolyo Provincial angot sini kay hindi matago may nabulig man na siya diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Unahon ko na lang si Action Marlon hinobiya kay ang kompleto ya sini nga detalye dira kung ano ang mga ginios-gios man diri subong sa probinsya ano ayhan ang mga himuon sang probinsya angot sini makaksyon ina hibaloon naton mismo subong nga gabi. Capital reports. Ang mga balita wi Action Marlon hinabiyag na dulong sa aton sa D3 Bayo doga nga proteksyon sa kaugalingon mga kaaksyon ano. Sige. Maagi siguro sa radyo no. Okay sige. Sige la 7:18 na sa aton sini nga pagpangalagad. Ara na. Pagmuno ko palang kaina sang pagmuno ko palang kaina sang parte sa senior citizen nagaulan ang text sa kag-chat sang aton sini nga mga listeners may ara gid sang mga mabugat nga komento. Action firing line. Sadya gini mga kaksyon. Ari na sa Action Marlon unahon ko ni siya kay kabalo ka karon siya paning matira alas 9:30 sa alas 11 sa Night Patrol. Action Mar, anong kaganapan sa Kapitolyo Provincial may connection sa kamatayon ni Sir Cujanco? May gabi? Aksyon na bray ng gabi. Kayo na sang udto o kung sang aga aksyon bray ang ayahay sang Pilipinas. Kira sa flagpole vlog na hamtang sa sulod sang compounds ng Provincial Capitol Lagoon and Park. Mas connection na bray. No? Kung siligon din kapanaog patunga. No? Kay amon yung ginahimo dari sa Pilipinas pananglit na may ara at sumray sang kilala balang ang personalidad na may ara sang contribution sa isa ka lugar nga nagataliwan bilang paghatag man sang simpatiya o pag-unong aksyon na bright. Now, nakaina sang aga ining pagkataliwan ni former Negros Occidental Congressman Carlos Charlie Cujanco. Nakalabot niya sa galayon sa itarupangod ni Governor Bong Lacson kay manti naglawig na nagsubray sa pagserbisyo ining si Cujanco dari sa Negros Occidental. Now ang matabo nga ang sanggol at palalawigan naman na sumbray nagadihon sa resolusyon nga nagatakiulong dumdum balik sa mga mayo man nga hinibuan ni Cujanco
diri sa Negros Occidental. Ang background ng Sombray, Aha. kung ang pangalagad ni Cuangco sa Negros Occidental, nag-umpisa ini siya alkalde sa banwas ng Pontevedra I see. 1992 to 1995. Aha. First term natapos niya. Nagpara-elect siya second term 1995 to 1998. Nagdaog sa Sombray. Waya na ni matapos ang ikatatlo niya nga termino. Kaya pag 1998, nagpapili ni siya at Sombray kongresista sa 4th District no, sa Negros Occidental. Nagdaog siya para 1998, natapos yun ang term na gid bilang kongresista to 2007. Aha. No? Pagkatapos, congressman, nag-silo siya dito sa may Tarlac, nagpapili naman Axon Bray, congressman sa 1st District ng Tarlac sang 2016 election. No? So nagdaog siya, kag ikaduwa sa buong termino at Sombray bilang 1st District Congressman sa may Tarlac. Pag nagpara-elect, puntarin ini siya. Sa katapusan, yung termino, may angot sa siling palaboton sa Mayo 9, 2022 nga pinili. Ay, o galing kayo, nagtaliwan siya. Aha. Automatic sa Sombray, may nagbulot pa ni siya mo. Daw misis siguro? Ang bata, yung si Bata Jaime. ya? Okay. Buwan ko din kung yasa nga bata mo sa yasa nga asawa sa ito pala nga si Rio Diaz, ang artista, ang beauty queen. Duwan bata, yung mo ni Sanday Claudia kag si Jaime Cuangco. No? Si Charlie, amo ni isang pinaka-kamanghuran ng Sombray nga bata. Kamanghuran nga bata ni the late sport patrons kag businessman nga si Eduardo Danding Cuangco Jr. Ito Danding Cuangco nagtaliwan man ng ligad nga Hunyo 2020 action Bray. So niyag ni Joe Lacson, ipalabot ang isa nga paring unong sa pamilya ni Charlie Cuangco na binagsobra din-mention nga di ang mga utod ang duha niya kakabataan nga Sanday Claudia at si Jaime. Pilang edad Jackson Mar? 58? 58. Oh. 8 years old yung Jackson Bray. Ay, ano nisa mo? Nagsalente na sa kabay. Yes. Sa lakyan na din maniho yung pala. Yari at sobray, ang palayag, di ka pa na pong lakson. Okay. Sige, Axon Bray, no? Daw na alang-alang, guro sa atos okay na pagtanda. Okay na? Okay na. Of course, I would like to extend my condolences to the family of the late Charlie Cuangco, especially to Tita Gretchen, to Tina, to Mark, and to Lisa, and of course to the kids of Congressman Charlie for his passing away. I think we can always just remember what he has done for Negros Occidental when he was the representative of the 4th District. Although we were not always in touch, but the few times that we were together, we always talked about progress. Even though that he was already a congressman in the 1st District of Tarlac, he would still talk about Negros Occidental. We mourn the passing of the late Congressman Charlie Cuangco. After all, he served as mayor of Pontevedra and of course as congressman of the 4th District. So, Axon Bray, ang kalawig doon sang half mark isang hayahay sa Pilipinas pero sa may capital medyo malamig pa ni posibilidad. Medyo white tababalaan kung top-top di San Ogid ni. Siguro, laban-laban ng Sombray, top-top siguro ng malubong no? Ang bangkay ng anay, kongresista. Naman ang report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action na malog na lugaya. Mga ka-action sa Dingaban sa Pinas. Labuton ka sa Amon Balita ka Serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial dolong saton sa D3 Bayo dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Sige, no? Karon pagbalik naton karon dugay mga kaaksyon.
i-check na ton, no? Kabalo ka, buwas nga adlaw, mag-aabot diri si BBM kag si Inday Sara. Na, may connection na sa ila sining pangampanya para sa May 9, 2022 nga eleksyon. Action firing line. So ang mahitabo mga kaksyon sa ila sining nga pag-abot diri buwas nga adlaw, may ara sila sang patigayonon nga caravan. Si BBM mag-aaray buwas sa Silay Airport buwas sa aga. Pero way pa mahibalaan kung maka-cover diri ang media, mga kaksyon. Na? Last sa 3:30 sang hapon, may caravan magahalin sa highway sang Silay, malabay sa syudad sang Talisay, diretsyo na siya sa reclamation area. Last 5:30 sang hapon, mag-aumpisa na ang ila sining grand rally, mga kaksyon. Action firing line. Amo na boss ang magkalahinabo ta kag mabatian ini ang ila sining mga speeches boss nga adlaw, labi na gid si BBM kag si Sara mabatian diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Action firing line. Kag may mga upod man sila nga mga senatorial candidates nila. Way pa nato na balaan kung sanay sinogit no ang mga ululupod mga kaksyon. Pagbalik naton karon, i-check naton kung anong preparation. Kay pag-intindi naton, si Negros Occidental Police Provincial Office maga-convoy gid halin sa Silay going to Bacolod. Pag-abot diri sa Bacolod, ari gid diya ang plastar ni Bongbong Marcos kag ni Sara. Diri gid sila stay abi sa pila ka oras. Ano ayhan ang preparation sang Bacolod City Police Office for their security, mga kaksyon. Action firing line. Nga ang ginatutukan tang seguridad, managapapili niya presidente kag vice presidente mo. Grabe ka init subong si Bongbong Marcos. Amo man si Sara Duterte, nga mainit si Sara Duterte, although nga ang iya sini nga mga panguntra sa pagka-vice presidente daw, hindi amo na iya ka grabe ka init subong. Anong butsilingon kung mainit si Sara? Because Sara, anak ni Presidente Rodrigo Duterte nga damo man ang nagakaugot. Action firing line. Di wala kita kahibalo sang situation. Ano yan? Preparation sa BCPO. Karon pagbalik naton karon dugay-dugay. Action firing line. Pero ariyo, gina-endorso naton sa inyo ang Bluterna Plus Herbal Capsule, mga kaksyon. Ngayon si Bluterna Plus Herbal Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay siguro. Okay. May gabi lang kay Milili Oligo sa Bani Cave. Naga-monitor si Madam Elizabeth Gamala. Good evening, Sombray. Please greet lang Roy Dilin Alquiro Hilera. On her birthday today, greetings from BCHS Class 74. Stay safe, God bless, and more power. Salamat. Nida Biliute Olarte, naga-monitor man sa Bahrain. Christine Minies Villalubos, si Barky Tribe, Araman, ginagreet siya si Kimpoy Yolo. Paul Spot III, Rochelle Fulgencio Susana, naga-monitor man. Eric Moico, good evening Sombray, evening Sombray, kag sa tanan nga pagpalamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Always stay safe and God bless to all. Si Myren Amunares, Araman, good evening Kas Myren Amunares. Ay, okay. Kumusta da? Milili Oligo, Tamiyaw lang, Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Mart Mayo, Jinky Dailagdon, Will Amar, kag Alex Montesa. Si Maria Leia Marabailes,
Banaglorioso. Evening Action Bri, monitor lang sa Camilla Bacolod South, Tangob. Restituto, no to Marcos Duterte political dynasty. No to chronism. Tsakto ko, chronism. No to corruption. Si Oligo Palagyo ginagihapon sila Action Bri kay makita nila ara gapadulong iskirda na dayon exit. Partida sa senior citizen. O malumi na, good evening Action Bri, mas maayo na gani nga house to house na lang para hindi na sila budlayan magpa-vaccination center. Kag wala na rason nga hindi pagid magpabakuna ang mga seniors ta. Oh, hala. Si Eric Moyco, Action Bri, si Boy Cooken, why gin las-las kamot niya kuno? Kag si Indaya Zara, Jin Potpot, makagto diri ba sa Bacolod? Maruti ba? Koitan, tama po. Tama po kuno. Rosemary Martino, maayong gabi Sir Bri, hindi gid kapalag ang mga senior, pero para man sa ilak ayuhan. Baby Gregorio Yulo, good evening Sir Bri. Always kami nagamonitor upod Tatay Dolfo, Nanay Jutay, Nene Janice, kag husband ko diri sa poblasyon DSB. Si Tuto Tatan, good evening Action Bri, nadula na sa Pilipinas ang demokrasya. Kung himuon nila ang house-to-house nga vaccine, nadula na ang freedom sang tao sa Pilipinas. May punto man. Kag isa pa, hindi mandatory ni. Lourdes Villanueva, tama kagin Action Bri. Good evening Action Bri, watching from DSB. Okay. Kanamo, galing nga monitor sa Don Salvador, Benedicto, no? Si Barke Hambalya, may gabi, family Yolo Gostillo, Tito Nono, Yolo Kimpo, Yolo Ardong, Yolo. Salamat. Maricar Miliesa, good evening Sumbray, watching from Banga Totong, Barangay Felicia. Shout out lang sa family ko sa Barangay Dulao, Bago City. Imbong Jocampo nakatutok sa Maaw. Toto Tatan, daw Barcelona ina, kung compulsory ang bakuna. Malaan talang na, basik sun sino masanggutan da. Vanessa Mayo nagamonitor man. Rowena Castillo de la Cruz, araman sa Barangay 6. Wing Yulo, salamat. Jonalyn Ninial de Crepito, good evening Action Bri, Ayungon, Valladolid, Galantaw. RR, Joy Lager, Piquet, Edward, Dalaraga, Artemio, or Armatillo. Ira Piñafiel, Action Bri, gapamatigin kami Barangay Tangob, Piñafiel family, sa bana ko nga si Archel. Weng, Hambalya, may gabi kay Kimpo Yulo. Gapamati santa ng dinner, salamat, samtang ga dinner, gura. Action Radio, sige. Lourdes Villanueva, good evening, Sumbray. Para sa ako niya, Sir Bry, hindi kami yang magsugot nga pilito nila vaksinan si nanay namon niya. Kay niwang ni kaayo, subong kay may TB. Basta may ara sang rason, ang aton gobyerno, mamati man na sila. Sige, ano nga mahabyugan na sila. Correct ka dyan, hambal ni Toto, tata, no? Melvin Peñafiel, salamat. Carmelo Garingo. Si Hildores Liwat, ang problema Sir Bry, kay hindi nila rilisan ang senior citizen budget monthly. Di paano ni Sir Bry man, wala pa niya COVID-19 niya, ara na iya ang budget sang seniorya, ano man labot sang vaccine man, husto pagid. Oy, may gabi lang kay Aldrin Diamante diha sa Talave, Punao. Eric Moyco, si Charlie Kuhangko, bana na siya ni Rio Diaz. Marilo Travilla Catinoy, Araman. Rosalina Arellano Espadero, Eric, magkantubwa sa Bacolod ang mga ancient human at kulto, may grand rally. Wow, grabe ba? Iyato ni Eric Moyco, not mine. Georgia Gargasiran, good evening Action Bry, senior citizen naman nakita nila para mapilitan magpabakuna. Di kayo mga kabataan daw, goods na mo. Kundi sa senior naman sila. Teresa Tres Reyes, maayong gabi Sir Bry from Tres Reyes family in Silay City. Salamat Sir Bry from Kimpo Yulo. Pero may ginagreet si Kimpo Yulo. Ano, gapapili gro ni si Kimpo Yulo ay. Lilia Taton, evening Sir Bry, salamat.
Si Merly Gonzaga, good evening, Sumbray, mag-comment lang ko kung sino madaog sa pagkapresya na ang ginbutang sang Ginoo sa nabakante nga posisyon. Husto? Jonelyn Ninyal Discrepito, kung Discrepito, good evening, Ari, naga-monitor live watching RR kag Joy Joy. Okay, nabasa ko na. Balikan ta ka mo karon dugay-dugay ha, sa aton sa nga pagpangalagan, hindi lang ako maghalinda, kag ang akon pamangkot, anong ma-comment nyo, liwat, so way pa nakakomentar kag mga late tuners ta. Anong ma-comment nyo nga i-house to house na gid sang aton mga vaccinators ang mga senior citizen. Kay hindi madala sa vaccination center, sulungon nila balay to balay. Anong inyo binga ma-comment dira mga kaksyon? La 7:36. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar. Action Firing Line. Manamyaw kita nay sa aton sini nga mga utod, mga kaksyon, sa aton sini nga pagpangalagad subong gabi Action Brian, hindi na insakto, wala hustisya, wala na sa lahi, pagkatao sila, mga balay kay mabukol gid mabukol gid mata. Naghahanda na ang mga binango namon, mayo naman na tapos terma Duterte dali na lang. Action Firing Line. Ambal ko gid mo. Good evening, Sumbray. Basi may chance ma-interview mo si Pausi. Hatag number ko sa iya. Tito Willie sa best friend ni Papaya.
God bless. Amo na ganing problema, sir. Kay halin pa kapon ang tinawaganay ko si Yaway gidya kasabat si Madam Pausi. Oo. Amo man na ginaayo tas sa aton sini nga mga public officials. Aside nga nagaserbisyo kamo sa inyo sining pumuloyo via material dira o ano nga situation. Sa mga information niya, pinaka the best of interview ko sa mga radyo, TV, kag sa mga newspaper. No? Oo, kaya mo na ang nami pagid. Ti ariho why gid kasabat sa tawag ta? Siguro I don't know. Action firing line. Basi naga-monitor si Madam Pausi, ma'am, tagami kami tsansa nga maka-interview sa imo. Oo, basi batian ta ka sa ibang estasyon, ti mamuno kita di. Pero pa interview man, dapat ang public, bala makabalo man, may know kung anong imo sining ano to sa plano mo sa Bacolod di. Action firing line. Kaya ti, nagapapili, pagid ka man subong, ati, dako na rin nga bulig kung tani sa imo. No? Sige. Good evening, so Brian, monitor gig kami always. Si 28 na lang kung pa-interview. Oo, dapat kung public official ka, once gani may ma-interview, so interview ka gid. Kasimple man na sa mapamangkot, ilunggo man lang kita diri, basic nga mapamangkot para makabalong publiko, no? If next Brian, monitor gid kami always, kag mayo man gani nga patakaran nga i-house to house. Nga mang vaccine kay para man sa gihapon sa kayuhan sang mga pumuluyo. Tamyaw ko lang dayon si Aquana, ang Istoconing family sa Barangay Mansablay, Isabela. Salamat gidak Subray sa pagbasa, roding niya. Gali, God bless Action Radio. May gabi man kay nung roding kay Day Pina, sinong Idot, sinang Dolor, si Tini, si Pado, si Jerry, kag iban pa nga nagamonitor sa may napaturan. Action firing line. Good, no? Good evening, Sumbray. Kung ano matabo sa senior nga mabakunahan sabto nila ayhan. Action Bray, good evening. Kung hindi magpabakuna ang senior, ano na karon? Amo nang aton hulat-hulaton da. Action firing line. Good evening, Sumbray. Gamonitor kami di sa Purok 1. Barangay Nagasila, Carlota. Utod. Utod siya. Tilawan nila, sir, mang house to house. Utod man niyo. House to house. Utod man, no? Kanugon ba si akig na ni Tani? Action firing line. May gabi Action Brian, amo mana di amon buhaton kon mang balay-balay sila kag basi malisi sila sang dalagan kon padaisan kon sila sang ido. Saksak yo ang tanan nga dagom sa lawas yo. Sa lawas. Action firing line. Hindi kumudahon tani sila kung hindi magpabakuna, ti hindi lang Hindi lang pagpalagsi sang ido, pero kung doon di naging makadabanan, si purting ang mga komento sa iba. Action firing line. Good evening, Action Bray. Kita nyo sa inyo pala nga komento. Nag-enjoy na kita naton nga pamati, no? May gabi Action Bray, nagapahalata kagid nga BBM Sara ka. Kay pirmi mo ginalawag ang ila rally. Kung si Lainey, gani, way ka man galawag. Naano ni... Ay, kaptunto man nga texter man. Way ko ga pamangkot, partisin Ariho, explikaran talang ka mo. Nga nga ginawag ning pag-abot ni Bongbong kag ni Sara. Abi, ikaw may explikar action anbe? Kaya, duga kadulaan ko espiritu. Pagka namit sa text niyo, do ka namin i-reson na. Kabalo ka mo, kisa nagligan, ginamo man na di. Nagkanto sila ini di, duway kuno hilmonon di sa aton. Kabalo ka mo, ang pag-abot buwas ni Bongbong kag di Sara, ang Action Radio Bacolod is a commercial radio station mo. Na? Commercial radio station meaning, kung wala commercial, wala kami income. Kaya hindi kami black time program dire. Na, ginapintindi tani sila para kasabot pud mo ba, na? So, gakabuhi ang Action Radio sa komersyal kag sa panahon sang eleksyon amo ning mga political ads, political rally, grand rally, etc., mga kaksyon. Action firing line. Isa ka ehemplo nga anang akig si Presidente Rodrigo Duterte sa ABS-CBN. Kay may hambal niya, may ara sa singgon bayad sa ABS-CBN, ngang iban nga political ads niya wala gin-replace ang ABS-CBN. Action firing line.
Dira na nag-umpisa tanan. Hasta nga naglabot sa tax, hasta naglabot na lang sa mga wala na tagaan sa gusto nga benepisyo, mga empleyado, bla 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 bla. Pero dito nag-umpisa to, but according sa ABS, na-replay tanan basi wala lang sila nag-intindihan ay. Action firing line. So nga ang ginahambal ko din nga buwas may ara sang Grand Rally si BBM kag si Sara, bayad ina. Oh. Kung ikaw nga naga-text diri sa akon, kag gusto mo nga si Madam Lenny mo mahambal manamon di, bayri kami. Action firing line. Bayri kami. Kintindi ka? Amo mala ng amon. Sino pa da? Isko Moreno, Manny Pacquiao, Ka Liodida. Kung sino man gina-opdan mo, sino pang ibang kapapili subong si Rastaman. Ipakig-angot kini sa akon. Kay negosyahon ta kon pilang bayad. Kay bisan adlaw-adlawon ko lawag si Lenny mo de. Action firing line. Si Soto, mga idolo ko pa nan pro kabalo ko si Madam Lenny kag si Sir Soto, wala ni ideya sa gina-text mo di subong. Tani dason mamangkot ka anay antes ka mag-attack sa ako. Action firing line. May kakabalo nga akon buton presidente, sekreto lang anay ha. Action firing line. Kaya nakaintindi ka na sa trabaho namon di sa radyo. Hindi mo pagmalisyahan. Oo. Kay kung si Madam Lenny magkadto di kag may ara sang bayad, sus panamion kung ginatudo-tudo ya. Kung gusto mo kantahan ko pa si Madam Lenny para masatisfy kada ang imong kaugalingon. Action Brian Morden. Action firing line. Di ka mo magpanginit bala kay kabalo ka ang una pangutos kung si Action Fred Salanga pa. Una pangutos, pierde. Action firing line. Sige. Arsuliton ta naman ang balita. Bongbong Sara kag Bongbong Sara. Sara Bongbong ko na tawag nila. Buwas nga adlaw maabot dire. Halin pa lang sa silay, si Action Eden Abuso, sunlog ni mo. Si Action Eden Abuso, sundon-sundon niya na si Bongbong kag si Sara. Sa silay airport pa lang ha. Kung diin makadtong sa lakyan hala i-report ni Action Eden. Ari na ka-action, ari kami gasunod, ala ka mo da. Action firing line. Pag abot diri sa Bacolod, ang lain pagidya kay Salon Pagid ni Action Dale Salazar nga nakaposting tuya sa kilid sang stage mismo ni BBM. Objection firing line. Anong imo ni Dale to? Ma-report gyapon sa kay BBM kay Sara Duterte Action James na bayad. Action firing line. Kinasitsulit na hindi niya libre, bayad. Kaya kung din sila magbayad, sino man tunto sa kiklawag sang ilang ngalan, di man? Action firing line. Kung okay na. Now, si BBM, medyo mainit ang ngalan niya. The same as Sara Duterte. So, buwas nga adlaw, puwerte ang bantay sang kapulisan ta. Halin sa silay, pakadto di sa Bacolod. Pag-abot di sa Bacolod, salon sa Bacolod City Police Office. Ano ay ang preparation sa Bacolod City Police Office mga kaksyon sa sining caravan buwas kag ang Grand Rally ni BBM kag Sara Duterte. Action firing line. Dali gid lang. Sige. Ate, sige, basahon ta na karon. Now, ang venue nila ara sa reclamation area ha. Buwas nga adlaw sa may Pope John Paul Galeaction hindi to sa may racetrack. Sa may drag race to balasang ligad sa may Pope John Paul dira. Gina-expect mga kaksyon, according pa ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, 70 to 80,000 ang magatambong buwas nga adlaw coming from south to north and central lakip ng Bacolod. Mga kaksyon, Action firing line. sa nambal ko na ang security dapat nagapangunagid. Una-una, kung may matabo na karon kay Bongbong Marcos, sunihalapla ang tawda. So ara gid yang aton nga mga pulis ngay sila gid niya ang may dako nga poder kon security kag peace and order ang pagahambalan. Online sa firing line. Ari sa aton sining nga linya si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabanang, spokesperson sa BCP. Sir, may gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio Bacolod. Ini sa Action Brian Morden. Hello sir, may gabi Sir Brian, sa tagpalamati isang Action Radio. Salamat gid sir sa time. Pasensya sa disturbo sa mga gabi, sir. Ang NOC po mga convoy halin sa Silay Airport going to Bacolod buwas nga adlaw.
pagabot di daw salon kuno sang BCPO. Ano sir ang preparation sa BCPO buwas sa pagabot ni BBM kag ni Sara and then sa ilang mga kaupod nga nagapapili senador sir? Oo, sir, no, may ginalatag kita nga security preparation sa para buwas nga event. Kag may 120 kita ka PNP personnel nga ipaga-deploy sa bilog nga Bacolod kung sa diin magahiwaton no ang ila kwa ni BBM. And as well as may sisinta kita nga bitaw man nga mag-augment para i-ensure ang flow sang traffic sa syudad sang Bacolod. Aha. So, kumbaga sir, ini subong tanan kuan na gid plastado na gid wala na tabuas ang dapat nga kabalakan pa si Sir Kiti, ikaw mismo may ideya kung ano ka init ang ngalan ni BBM sa subong nga eleksyon sir kag Inday Sara Duterte ano? Oh, sir, preparado na sir kag plastado na ang atong deployment para buwas no kag may kuan man sang aton nga kuan kapulisan mismo nga i-ensure gid ang nga mangin peaceful ang event boss. Aha. Sir, sa mga iban nga lugar ba sir pero why gid nato ni sir ginapangamuya sir no lahi palayo nang gid ni like sa area sa mga Mindanao may ara to sir nga inabalang kung isa may mga bulubom babala sir how diri sa aton sir may mga K9 nakita man sir no nga ginaplastar to check sa mga dala sang dag sang iban. Sir, tanan nga mga event area was or posible nga pagakadtuan kuanan taga-sipingon sang aton K9 unit kag OD diri sa Bacolod. Aha. Ang area sir open field sir no. So ano sir man oo so hindi mo 120 ka pulis lang ka gamay ikumpara mo sa gina-expect nila nga 70,000 sir no. Oo, sir. Aha. So, kaya lang sir sa 120, kaya lang ayan. Kaya sir, kaga may bulig man tagid sa iban man nga law enforcement agency ang buwas nga activity. Ay, okay. At least hibalaan naton. Sir, anong pwede dalon sa mga utod ta halin sa mga banwa kag syudad nga inabalang hindi na kamo mabudlayan sagi pa check sa ila kay ti kabalo naman ta subong may COVID-19 pa. Hindi na ta sagi ka hambal bla nga abrihing bag mo o kayang bag mo damo na bla sir. Dapat mabitbit pagid sa sina or hindi na lang. Sir, kuan gid sir kay may ara kitang screening or may pagaymuon nga pag-search sa mga entrance no nga sa tanan nga magtambong sa buwas nga activity. Check it natin ginadumili ang gid ang mga pointed object ang mga bladed weapon or any deadly weapon. Kada is ang ilang magbitbit sang face mask. Para pagid amon mo na pinaka-importante gid boss sir face mask gid ano ang mga utod ta. Bao sir kabalo kita do hindi na gid man part sang pulis nga trabaho pero after sini ang basura bala ayan sir ambot ko makabulig kamo sir kung paano sila mapaayo no nga ibulsa na lang ang basura no pwede man na aguro sa PNP sir no. Sir, ang parte na yan, sir, sa basura, sa organizer na mismo. Yung mag-consina nga sa ilang mga participants sa matumalambong buwas nga mag-observe man sang proper waste disposal. Sige. Sir, namuno mo gid man kay na ang parte sa traffic, sir. Apila to kani sobra pila ka bilog to sir nga bitaw gani sir? 100 plus man no? 60 ka bitaw sir ang mag-ensure sang flow sang traffic ba sa mga event area. Kag sa posible nga pag-aagyan sang grupo ni BBM. Sige. Sir, ang imo na lang panugyan sir sa mga driver, sa mga makadto diri buwas sa adlaw, anong ila dapat nga paghimuon sir para sa aton gid nga security liwat tanan sir? Sa ginakwanta no sa mga motorista buwas ang kung mahimo kung once makita na nila ang convoy no sang PNP as well as ang ining kwan sang aton nga bisita kinahanglan pag once makita kwan sila magpahigad sila just like man bala kung may ambulance may fire truck kung once nga makita na ang mga nagablinker na or may marked vehicle na immediately magpahigad gid sila kay siyempre
mga VIP na biskan sino pang VIP amo ginang gina-observe no, dapat magpahigad gid ang mga motorista para diretso-diretso ang biyahe sang ining mga VIPs. Kag dason ang ginakuha nato no sa mga kauturan nga nagadipasahi kung mahimo likawan gid nila ang mag-unload or load sang ilang passenger nga naga-double park sila. Kailangan i-observe gid ang rules ang traffic rules and regulations no, para malikawan ang pag-traffic sa dalanon. And then ginakwanta ang mga magtalambong bus nga kung mahimo no, biskan ara na kita sa sulod, biskan may mga face mask kita, i-observe ta gid yapon ang social distancing kag i-consider ta nga ang mga katupad ta nga positive sila para at least hindi kita magkumpiyansa. No, kay biskan to sa pagtambong-tambong ta kita pa ang magadala sang virus sa aton nga panimalay. Sige, amo malana para buwas. Ang gusto ko man lang palabot kiti buwas sir, maabot di sa aton halin si gwa mo. So dapat mangin aware na sila tonight pa lang agod nga di sila magproblema na diri sa Bacolod. Sir, yes sir, gabana. Salamat gid sir, may gabi mabuhay ka sir. Salamat gid. Maraming salamat sir kag may gabi. Yes sir. Action firing line. Kay nasa aga interview naton kwanto mo inang ang task force disiplina. Ang task force discipline action on 20 slak bilog idwas makadto to. Action firing line. So mangsaway sila sa wala naka face mask kag kon sa lawayon kanagin nga kapila kanagin hambalan sige ka mangyapon kasukas ang face mask mo tikitan ka mo action on. Tagaan ka action elm sang citation ticket. Kabalo ka pilang bayad sang citation ticket? 200 pesos. Action firing line. Kon ang ginbayad man, hindi lahog lang niya. Kon 200 man ang ginhatag sa inyo para magtambong, kay kutso-kutso man lang niya ito na. Impas gid ang 200 mo. Action firing line. Kung hindi ka gusto mabuhinan 200 mo, mga community service ka lang. Mangguna ka ni Anais Bacolod antes ka puli da kung skan dunay ka pahalin. Action firing line. Hindi gid magpasaway. Ina sa task force disiplina na ha. Susubong nga gabi for security na naman. Kung wala man lang kamo dalon gidyang inabalang kinahanglan nyo magamit bag, hindi na lang kamo magdala baga. Mas nami nga pulo plastic na lang dira nga kitaon kay kabalo ka subong dapat hugot gid ang seguridad. Kabudlay sang mga kakalahinabo subong sa palibot mo. Mas worst pa ang bulubumba sang sa COVID-19 kay on the spot gidya baldahon nya kada kon sumigabong na. Action firing line. Kada sulod mo sa event area, sa venue, sa event area mismo, i-check ka mo sang pulis. Pero kung why na ka mo bit-bit nga bagda, hindi, ang pulis malantaw lang sa imo, daw dasig lang. Action firing line. Buwas tani or tani labuton ko man kang taga DPS mo diri sa syudad sa Bacolod. Anong preparation nila ya para mahimos taning basura? Sigurado ko madungaga naman ng basura sang Filisa nga dam site da buwas nga adlaw puwerte gid mo ang magkalabilin nga basura. Action firing line. Amo ning dako nga balantayon DPS. Abi butangin nyo na lang to isa ka IPM nga truck abio para hindi na kamo ayawan pang himos pa. Action firing line. Chamba man buwas sa mga nagalibod ka man nagalibod ka tubig, nagalibod sang mga balot, nagalibod sang ano pa da mga chichirya. Oo, chambal ng boss daw makaulo income inisla sining grand rally nga ini. Action firing line. Mayo man niya, no? Pero halong-halong gid kita mga kaksyon. Halong man ang mga utod na boss kay ari kamo sa Bacolod. Wala ko ginahambal action James nga ang Bacolod delikado na gid sa mga kawatan sa bulsa, ano? Pero ginapahalong kamo na kon kay base boss ang mga kawatan di nga mga snatchers di mga pickpocketer naton. Mamati man to sila sa Grand Rally pero nagapangkutig les bulsa nyo. Action firing line. Na pakikuan nyo gid paki-safety gid butang nyo gid ang bag nyo safety gid dapat o bulsa nyo o wallet nyo tanan para sigurado pag puli nyo di gid kamo magbahay mga kaksyon nga maghambal kamo litsugas. Kadto pa ko sa rally na dula pang wallet ko at tutong ATM ko at tutong number sang asawa ko pating nobya ko. Action firing line. Disgrasya. Cellphone nyo, pakitago nyo gid na sa pagkadamo kung kaisa kalam sa damo tawo mga kaksyon. Action firing line. Sige, no? Alas 8:09 na sa aton nga pagpangalagad.
Ang next kong nga issue mga ka-aksyon manami ini. Kay Action Dale ni karon nga balita. Kay gusto talang pukawon ang nagakatulog o ko nagapatulog-tulog nga mga barangay kapitan kag kagawad nga wala kamo dapat sang may iga-endorso nga mga nagapapili subong. Action firing line. Kay ang barangay, klaro ginayakon, nagpapili ka sa barangay, dapat ginabasa mo anay ang libro sang barangay. Ang barangay, according sa DILG, nga non-partisan kamo. Meaning, wala gig kamo dapat sang ginadampigan nga politiko. Pero diri sa Bacolod daw, damo naman ganito aksyon na nagpalaligo sa Boracay. Action firing line. Ang iban nga wala nagupod sa Boracay, Action Helms. Pagka balon nila nga moto kadlagko galing tampaana ito, nagpalagas pagka-aga sa Kaislayas Lakyan nga lakatatu. Action firing line. Hingagaw. Non-partisan kamo, meaning may kamo dapat dampigan. Gusto ko kamo paintindihon nga may ara sang poder nga mag-endorso sa mga kandidato, amo gid lamang ang presidente, vice-presidente, senador, congressman, mayor, gobernador, vice-gobernador, mga konsihal pwede sila, vice mayor. Pero si barangay kag kagawad, most likely ang purok president, hindi gid kamo mag-ulo endorso dira. Action firing line. Kung pwede lang panago lang kamo. Hindi tamang ginamatago kay mo na niyang aton nga naandan, pero panago man gamay, hindi man magpahalata kay kahuluya man. Action firing line. Amo na karorat sa dahon tawid Action Dale Salazar sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Action firing line. Pero antes pa naman ang tanan, gina-endorso na Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan. Basa, Lucia Sanchez, non-partisan gali ang mga barangay. Why ang tarp ni Mayor Bing ara sa Villamonte Rotonda, Tubang Police Station, and didto sa gym anay. Pakabit ang pamangkot sino nagbutang na da. Virgil Pinda, Action Bright, nagamonitor sa Celine Home. Stay safe. God bless you and your family. Action Bright. Salamat. Ikaw mo da, mama. Si Aimee Crisostomo Marquez. Good evening, Action Brian. Sa mga supporter ni BBM kag Sara, halong lang kag safety first. God bless everyone. Pinakanami nga pahanumdum ho para buwas. Oo, kabalo ka buwas ang inyo bantayan. Una, COVID-19. Ikaduha, ang mga kawatan bulsa. Ikatatlo, halong gid kay base may mga sabotahe kung kaisa. Normal ina sa sitwasyon nan paghalalong gid. Sina Neo Lench Araman, Merly Gonzaga, budlay maghalikad to sa rally si COVID hindi makita nan. Hindi pwede ma-search, no? Joby Monares, Araman naga-monitor. Toto Tatan, nagsumbray ang puso mo, relax lang. Okay lang ko, sir. Thank you, good sir. Stephen Magbanwa. The candidates for... Si Kibuloy siya nga, paktan niyang damo-damo nga kung tao ba? Basi naisip yun na guro na Ray Flores, Barayuga. Good evening, sumbray, panyapon, ta samtang monitor diriya sa Barangay Pandanon, DSB. Good evening man kay Inday Ann. Sige. Al Ramos, good evening, Sumbray. I remember my interview ka previously kay M. Ang regarding sa coming grand rally ni BBM diri sa Negros kag Negros. Mangkot ka ri. Sa health protocol, social distancing, ang sabat niya may mga in charge ina ang syudad ang mag-monitor sa social distancing. Paano nila ayhan na makontrol kay BBM man? BBM man si Mayor?
Hindi daw wala daw si Mayor Bing daw hindi BBM. Daw lane ni saya. Si Sara Duterte for Vice President daw suportahan niya na. Wait kabalo kung sinong mayor, sinong presidente niya. Si Peter Toriza Macadaya, balok aksumbray, la na sila kabalo sang ginawakal nila. Gani man amo nang ginapaintindi ko sila Sir Peter, sir, para maintindihan nila. Jose Eugenio Noble, kalma lang aksumbray, mga hindi sa lapakon nga mga tawo. Gani man sir, pasensya gid sir. Kung isa ginapaintindi ko lang na sila sir kay para kaintindi man sila sa trabaho namon. Si Andy Saludares, BBM Sara lang kami dia. Aksumbray monitor lang kami di sa barangay MH del Pilar, Pontevedra. Salamat. Si Saiki Aldaba Fortuno. Good evening, Sonbray. Monitor gid kami subong sa action firing line. Ginatamiyaw ko lang si Jenny Fortuno sa La Carlota kag Freyha Dinero. Kayo next sa mga ngalan. Thank you, gid, no? Goto-utoy kadlaw si Ma'am Vanessa Mayo. Elvira Hilogo Araman. MJS Candido Hildure. Good evening, Sonbray. Monitor mi sumag kag kay Pari Simeon Ronquillo sa Kabunan. Kag Kagawad Sangko, Kagawad Brinques Abonan. Sinong Ronquillo, Simeon Ronquillo? Why sa chat ha? Sako Guruay. Lolita Fabila. Action Bright, good evening. Tamiyaw lang lihaw kay Fred Fabila. Gamonitor gid siya subong. Ray Flores Barayoga. Thank you, gid. Okay, sige, diri sa dalom. Vanessa Balnya. Action Bright. Good evening, Action Bray. Paano mahambal ni Ma'am Ang ngawa na case sa Bacolod? Happy watching from USA. Abot to kagabi hambal ya 0 case ng kuno Bacolod. Pero subong may 8. Basi nagtinalang talang lang gura. Wala lang guro nagsalulanto gura. Basi may lain man to siya nga basihan ng Vanessa Mayo, no? Sige. 8:17. Paki-share lang kag-like sa aton sining live mga ka-aksyon and karon dugay-dugaya pagbalik ta may kwanta, may nami pata nga mga balita. Dira lang kamo kay ma-enjoy gid kamo. 8:17. Presyar na tayo, presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, malaki pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Sige, manamyaw tanay dali gid lang while ginaplastar na Action and Defensor sa Action Dale Salazar. Ginatamyaw lang naton sa LMS Dry Goods. LMS Dry Goods second floor sang Old 888, no? Naga-monitor si Maan, Althea, si Ken, si Sheena, Gerson, MM, Nolly, ang Boss Noel nila. Naga-monitor kuno kag si Ma'am Dindin. Bao, salamat gid sa pag-monitor ha. Dira sa LMS Dry Goods second floor sang Old nga 888 mga ka-action. Parte. Okay. Si Charles Dilag ang aton nga kuan man ang aton sa nga classmate kay na salamat gid na. May gabi man kay Tita Ida Riosora dira sa area sang Morsha, Nanay Linda kag si Tata Idida. Salamat gid. Dali gid lang mga ka-action na. Good evening, Action Bray. Hindi gani matabo ang house-to-house vaccination sa senior citizen. Kay basi magamugid. Salamat gid. Amoy nakulbaan ko gani basi nabaid na ng mga ispading. Evening Action na Bray. Kon hindi magpabakuna ang senior, ano karon? Na tapos gid kamo. Good PM Action Bray, kibot gid kami nga si Vice Gov BBM ba? Ako wala host of friend hindi man ta luyag na ila Ako wala luyag BBM na. Na-incheck ni ga text ato na. Good evening Action Bray, the best kagid nga tutukan. Toribio Riche, gali always tutok sa barangay Talaptap sa La Castillana. Salamat gid ba? Action Bray, lini lang ta. Hindi gani. Lini lang ta kay para lain naman. Testingan ta naman bayi. Pagkatapos kay Gloria Sona wala nagid nagbayi. Sige. May gabi Action Bray, San Om Masaka dugang ang 1,000 ni Duterte sa pension sir. Check na to na bidaw na limunaw na nga issue mo. Sige, dali lang. Action Radio City Hall Report. Arin ang balita ng Action Dale Salazar, parte sa non-partisan. No? Direta lang tutukan. Action Dale, may gabi dira sa imo. Yes, Action Bray. Mayari diri sang panugyan na si DILG, Bacolod Director Maria Joy Morides Madayag sa mga barangay officials sang Bacolod City. Ang wala ni Action Bray sa nagahilapit nga eleksyon no nga ti ginkuan rin siya naton sang reaksyon kung ano ang matawag diri sa mga syudad sang Bacolod din kasugid man nga mayara sang mga elected barangay officials ang magapakigbahin sa eleksyon o pinili ay Action Brian na kumbaga may bisang ginasuportahan, gina-endorso nga mga kandidato, no? So, according diri kay Ma'am Dayag Action Brian, supposed to be ng mga barangay officials nakahibalo din sa Action Brian sang lagi nga dapat non-partisan o dapat i-implement nila ang pagka-neutral kung may aragin man sa mga eleksyon o pinili ay. Rason ito ang panaganda ni Ma'am Dayag is dapat reviewon ng mga elected barangay officials ang Republic Act 6713, RA 6713 o kunang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees Action Brian.
ang balimamadayag Marina State Action Bryce sa siningalay nga dapat non-partisan ang mga barangay officials. According siya dapat may raman sang pronouncement o kung wala or mando from DILG Central Office nga dapat amo na sila dapat nakahibalaw na ni sila Action Bryan kaya hindi mo lang niya subong gina-implement kundi sadto pa. Nga according siya, in kaso din man kung may sa mga complaint wala Action Bryan nagabato ng DILG sang reklamo kundi dapat magrekta sila sa may COMELEC o Commission on Elections. Aring tingog ni Ma'am Padayag ang DILG Director sang Bacolod City. Actually, kung man gid na ara na sa aton nga code of conduct, code of ethics and public conduct and conduct of public officials sa political neutrality na bala. Ara na nga yan, bisan wala sang isuan sumo si Republic Act na nadugay na yung 6713 naton. Sumo lang na. Dili sa Bacolod anong siya matabo ma'am kung or kinahanglan may complaint na siya before. Oo. Kung may reklamo, reklamo lang sila sa proper forum. Pero hindi kami yan. Hindi kami yan. Kung sila sa kumilit. Tiyan mo lang na, kung balikan lang nila ang Republic Act 6713 on political neutrality. Isa na ka sa ethics natin nga na gina-enumerate na dapat all public officials should remain politically neutral. Action Bryan na patihan na si Mama Madayag according si Ati ang cover diri from Sangguniang Kabataan ng mga elected officials sa Tubtoba mga punong barangay sa may Action Dale? Yes, Action Bryan. Dapat may mareklamo kag hindi man sa DILG kundi sa COMELEC iya magarikta Action Dale. Yes, Action Bryan. Sa COMELEC kay nadunduma ko na sa Action Bryan sa mga previous elections nga mayari ni sa mga barangay officials sa naging napasakan sa reklamo pero hindi niya sa Bacolod City kundi sa iba na nga lugar Action Bryan. Bauti ara nabatian nyo bago lang sa report Action Dale kung may nabalaan ka mo pwede gid karikta sa COMELEC reklamo pero dapat may mabakod nga ebidensya gid Action Dale Yes, Action Bryan. Pero kung basihan natin sa on the ground Action Bryan ti palarihat. Tuon, no? Kung magreklamo, pati reklamo ka man, kaya the obvious mo na Action Bryan, especially sa social media, kung sino yun nga mga kandidato ang ginasuportahan nila for mayor, vice mayor, councilor, or even pagka-presidente or vice-president Action Bryan. Amo na gani Action Dale, nga kadamo gid sa mga barangay kapitanes nga naga-enjoy sa panahon sang eleksyon. Ang iban abi pahalata gid abi nagaisa imagine mo for example diri sa Bacolod ginaisip pa ganiya sang isa ka nagapapili alkalde kon pilang kapitan ila mo di ba Action Dale? Yes, Action Bryan. Kumbaga out of 61 makalamang-lamang ka Action Bryan, especially kung nara si mga dlagko nga barangay di laban-laban pero ang pamangkot dira is kung ma-impluwensyahan sang kapitan ang mga botante. Amo na pamangkot hindi mo na nila upod gid sa pilog nila nga adlaw kagabi Yes, Action Bryan. Kaya amo na kada individual may araman niya sang kaugalingon nga panghuna-una o pag-intsende sa mga social issues Action Bryan diri sa komunidad. May ara gani kapitan Action Dale kabalo ko na labayan mo gid dia nga medyo nakainom-inom na diri sa Bacolod oy nagyayaw-yaw upod niya pa ang nagapapili sa amo na nga grupo bla Action Dale clueless ko Action Bryan. ara na tapos kasubo bla nga why sila nagabasa sang libro sang barangay kung anong trabaho nila bla. Yes, Action Bryan. Kagati na balantayan natin kay since ma-start pa man lang ang local campaign diri sa siyudad sa March 25 more than a month Action Bryan ining preparation kay dira na magasugod ining mga campaign materials kag may mga tinaga na blang vote Action Bryan sa nga kandidato diri sa may siyudad sa Bacolod. Ara pagaling kung isa gini Action Dale nga mismo ang ina nga barangay hall gani nga tinan-partisan manayan hina pero dira mo pa makitaan ang tarpaulin ni mayor ni vice mayor kag sa mga konsihal na. Damo gini hindi lang na sa Bacolod bisan din lang na. Iya Action Bryan kay tiko naman kung baga
kumbaga ting ila sining usually nga reason action by ti freedom of expression. Ila ni kinamataro nga magpabutsyag kun ila ni nga kandidato nga pag-suportahan. Pero amula to ang pronouncement no sa DILG even sa central office diri sa Masyadad sa Bacolod na supposed to be dapat non-partisan sila action by daw hindi sila mag-interest sa mga campaign related nga mga aktibidad. Galing wa ito na mention niya kay na kon may ara gid man sang reklamo against kay kapitan ano bi nga mga kon mapamatud-an gid abi no? Ano nga mga penalties or mga dapat matabo sa iya ipapanaog sa Action Dale no? Yes, Action Bray kay ti kun may mga case gid man may mga time pa man Action Bray nga tagan sang ti honor due process ining mga involved nga mga individual para depensahan man ang ilang sining kaugalingon in kaso gid man nga ti kun may mga allegation nga gin-violate niya ang Republic Act 6713 action Brian. Mayroon na ganit siyang Civil Service Commissioner or CLC Commissioner nga nagpalayaga na bisan na magsuksok ikaw sang uniform nga may itsura dira or ngalan ka kandidato nga posible maangot action dahil sa election makabig man na siya nga violation. Wow, kung ako kapitan o kon iskay man dira o kon kagawad kuy dahog ikamo sa gikasuksok sang bayo nga sinong ginasuportahan yung alkalde kay kung malitratuhan kamo da wala nagid kamo ya tsansa nga makapalagyo sa Action Dale. Yes, Action Bray. Kag tipod gid kung may ginapangtubang kang kaso bangod ti mabla ang time consuming ang imo sining resources mausikan ngita ka sa imo sining abogado para magbulig depensa man si mo Action Bray. Kag ang suspension pila kadlaw may lang kon suspension lang direkta kaka sa serbisyo kay ti nakapakita ka nga hindi kay mo neutral mo. Yes, Action Brian. May pila diri ka mga barangay officials nga na-suspend pero hindi angot sa pagpangampanya Action Brian or election related. Sa kwanto ya sa box ang patay. Sa SAP. Sa SAP. Sa SAP to Action Brian. Pero ti mga 3 months man to or pila man to ang pakuhay ni Kapa. Kwanto 6 months kay 3 months to? 6 months to do amo mo Action Brian. Kag ti hopefully wala na lang diri sa may syudad sa Bacolod kun election related ang paghahambalan. Kay kung totoo, I'm sorry Action Day la. Gusto tala ni ipahat-pahaton kay ini nga mga isyo gakwan gini subong mo nagaginuwa gini sa barangay. Kung tuturon sang DILG kag Comelec matuod, bisan hindi na sila magpangita pa sang complainant dira or kung need gid man kundi mangita sila abi. May mga kapitan ganiya nga nagapatigayon sang inang grand rally dira mismo sa ilang gymnasium iya kag daw sila pa ya gani tatay-tatay nga nagakakol-kakol sa sila nga mga nagapapili presidente. Yes, Action Brian. Pero mula kung stricto ang enforcement sang siningalayi, damogid ang mag-violate Action Brian. Pero mula ganito usually wala man sa mga complainant or mga Action Brian nga mag-file sang kaso sa proper forum. Sige, salamat Action Dale. Action Brian, balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale, Salazar mga ka-action sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Kanamit sa balita ng Action Dale Salazar sa buong gabi no? May ara na sang clue ang aton siring nga mga kauturan kung paano nila mamunuhan si kapitan nga oy hindi ka pwede makasupport kay amo ni nga mayor, presidente o kung sino man dira. Hindi ka pwede ka support nga lantaran. Tagu-taguan man ang imo sini alimpuduhan. Action Firing Line. Kaya hindi naging man nato niya matago ang kamaturan mo. Pero ti pulo panago man gamay. Ang problema lang o galing sa mga guidelines or pagsulundan o konlaye o whatsoever dira. Wala man bisang may gina-exampulan gidabi or wala ginasampulan abi kung sino nga kapitan dira or kagawad o kung sino dira nga inabalang i-dismiss gid o kung i-suspend gid bala bangod nga nadakpan nga naga-support sa kay amoni kay amuna. Amo ba halin sa udad o ka jutay sa laka katama? Action Firing Line. Daway gid gani mo, no? Daway gid gani. Pero inang aton pahanumdom sa mga barangay kapitanes dira mga iskay dira kag kagawad kay para man sa inyo man no para man sa inyo galing kay kun hindi man si magpakita sang support si kapitan kag hinali nga dumaog ang isa ka alkalde
Kag makapungko na, daw mabudlayan magpangayo sang pila ka mga palangayoon sang barangay gikan sa syudad. Action firing line. Maayo lang kung matabuan mong isa ka alkalde o kon gobernador dira nga hindi balaya pamulitika lang ang iya kundi serbisyo publiko blaho. May ara gid daan nga nagadala laog nga once gani mahibal-an niya ikaw nga kontrapartido kagid kag dumaog siya kaluluoy ka lang gid. Action firing line. Ikaw nga kapitan kontrapartido ka sa panahon sang eleksyon kag dumaog siya may ara sa mga proyekto ang banwa kon syudad para sa barangay. Ikaw nga kontrapartido daw kaluluoy kada ka hindi kagid pirmi malaputan sang mga proyekto. Malaputan ka man, medyo late ka na or kung kisawa ay nagidya gani. Action firing line. Daw mo na abi nga plastada. Ti galing kay ang aton nga politika yang election dapat may inkwentruhanay gid mo. Kag may mga supporters gid. Ang hangyoon ta naman lang kung sino ang magdalalaog ang inyo sinipamulitika, ihaboy nyo na sa basurahan kag sa bintana for the meantime nga ara kamo nagapungko sa inyo sinipagserbisyo. Serbisyo kamo anay dulaon ang politika kung nagdalalaog na kamo. Amo na nang ayo na to. Action firing line. Kay kung ginuna mo ang serbisyo sang sa pamulitika kung ara ka na sa plangakuan, sigurado ko nga pagdason nga eleksyon, pirmi ko na ginhambal di. Bisa magpulo panihol-nihol na lang kamo. Ang tao mabuto na lang giniya sa inyo. Action firing line. Prangkang istorya, tilantawan ng Iban Subong, nga mga alkalde. Kay sang panahon sang nagaserbisyo sila nga ila pa halos tanan ang puder. Daw wala man maigi nagaserbisyo. Daw wala man ginapamatian ng pumuluyo. May mga proyekto nga hindi man useful. May ginahimo nga programa nga kung kaisa na malisyahan nga may ara sang racket kag dako ang ginansya, overpriced, kag iban pa dira nga alleged nga korupsyon. Action firing line. Di pag-abot sa eleksyon, ayawan sila ayo liwat sa publiko. Labi na gid ko may kontra ka nga mabakod man. Wow, nagausdang-usdang ang incumbent nga alkalde, vice-alkalde, o kung sino pa dira kay wala kay mo sang binuhatan nga tarong sa panahon nga ikaw ang nagalingkod dira. Action firing line. Damo ni Subong nga may mga enkwentro hindi lang sa Bacolod kag Negros Occidental bisan din pangalugar nga may enkwentro sila pagkatapos pigaw performance nila galalain sila Subong daw pirme lang sila nagahigda nga hindi katulog sang tarong. Action firing line. Ilabi na gid kon may mga kaso ka kung hindi ka na opisyal manghilamos kagid kasagang sang ina nga mga kaso. Action firing line. Balikan ta karon ibang nga balita sa aton sa nga pagpangalagad maka-aksyon ginaendorso naton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule no kon sobrang blood sugar mo, uric acid mo. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay. John Sir na nagamonitor. Maayong gabi Action Bride kag sa tanan labi na sa mga brad ko Tay Ray kag Pre Ryan kag Pre Nior. Lucia Sanchez Chaktogid hindi need nga may complainant. Malagaw lang ang mga taga-Comelec kita nila kung sino. Tamad man na sila maglagaw. Hulat na sila hungitan. Gart Maravilla Kaknyo. Good evening, Sumbray. Hindi na ko ya makibot kon si Vice Gov BBM. Kaya tiyang iasawa, pilyedo, how? Ang nakibot to gina listener tato mga Benedicto ng ilang pamilya mo. Dito ginaya sa La Carlota. Kaya sa panahon sang Marcos time, ambot kon kadumdum kamo sang mga truck sang unang mga hino nga ang tawag BM. BM. Gahakot sang kalamay sa mga sentral sa Negros.
acronym sang anay ambasador kag sang anay presidente. Baw, thank you gid sa information. Amo nang gintawag nga BM gali. Ina mga laba ilong, no? Thank you gid Sir Gart Maravilla Cacnio. May mga listener tagali nga mga bag-o lang sila nagka-comment, ano? I hope so kada gabi mo of the night kita, sir, no? Thank you gid. Ang BM kilala ko na kay ginatawag pa na gani sa akon, Brian more than BM. BM ang shortcut sang name ko eh. Hino. Okay, thank you good sir. Appreciated gid ang imong information tonight. Si Francine Thali Bautista Araman. Niosan Balmera Lisas, maayong gabi sa mga kaaksyon, sir, watching from Manapla. Thank you good. JM Perez, good evening Sumbray. Monitor live sa Barangay La Granja, Carlota City. Greet ko lang Fam Perez kag halando ni family. Janet Oquindo, good evening watching from Imos, Cavite. Paul Street, Pardy King. Good evening. Ano pwede himuon sa mga aspirant nga wakalan kag hilabtiro diri sa lokal man? Ako, sino nga natumod? Aspirant ha? Hindi ko aspirant. Bibing Dagia Bautista. Good evening, Sumbray. Monitor gig kami Barangay 39, Lizares Avenue. Salamat. Sige. Okay. Ginagreet man ni Madam Jinky de Lagdon, B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Matt Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex R. Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, Lily King Alma Oligon. Sige. Si Jory ni Pomosino Raman, thank you gid. Angela Gayondato Castillo, balaan ko ang kapitan nga nagmaoy, secret taga Bacolod. Abi hambal abi. Gakwan siya, why gid sila. Kung isa daw maluoy tanay sa nagapapili bala sa mga opisyalista, no? Why gid na yan nagatuon kung anong ilang limitation, no? Anong limitation nila, ano ang di na sila dapat asta. Kay manway gabasa sang ilang sining handbook sa barangay. Oo, may mga handbook ni sila eh. Oo. Ay, ulo intra ka lang dayo may kabla ideya. Basta lang kuno official ka, makahatag lang sang abuloy sa patay, bugas dito sa tag 3 kilo. Official na sila, pero may mga ara ka mo dapat tunan kung anong himuan nyo, no? MC J.E. Wong, lipatan ni Duterte ang kulang 1K sa mga SSS pensioner. Kay kwa na actually, ang inang 1,000 nga additional sang SSS pensioner, kung di ko magsala, dogin takol ko ni before, ang author gid sina sang additional nga 1,000 is former Bayan Muna Representative Nere Colmenares. Nan. Nga subong ka papili senador. Negrosano na amo na dapat buligan. Kay taga Negros. Oo. Jinky Day Lagdon, thank you so much Action Bryce. God bless and take care. Ihuraton ko lang ang gift mo, mama. Thank you man, ma'am, sa pag-monitor. Vanessa Mayo, Action Bry, greet lang ko, palihog to Sir Otay Benedicto. And to my brother Bert Mercado Herrera, salamat. Greetings from Minnesota, USA. Ari man si Ma'am Vanessa Mayo, ginahulat ko man ng gift, yaman gani. Salamat gidra sa inyo, no? Okay. Sige. Sige. Mabalik ko dugay ha. 8:48 mga kaksyon. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga passing para mag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Dayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon para sa inyo punggod, para sa may basahon ko din nga tuman kalawig nga mensahe pero kwan ko niya basahon ko niya na. Halin sa kay 3743 Action Bray kay ara kada sa radyo. Ikaw na ang maghambal nga hindi na sila magpangbalay-balay sang bakuna kay kun dagom ang ituslok nila sa amon, ang amon niya nga ituslok sa ila Indian target. Action Firing Line. Hindi yo pagpabudlaya ang sitwasyon kay ang virus hindi ya makasaler sa akon tanan yo nga ginabatsyag nga ginahambal sa radyo. Naeksperiensyahan kon tana ang bilog nga kalibutan gininto sang WHO tungod sa negosyo. Napatay kay nakuryente sa panguryente sa isda gin COVID sang maalam nga doktor. Action Firing Line. Kinaalam nga kabuangan sa tubangan sang Dios kag nga amay. Taga barangay mao ko aksyon na. Sige. Brian, basi mamangkot ka. Sige sir. Thank you gid sa imong mga mensahe sir. Kung house to house ang vaccination, hindi na kami magbutar kay Sara Duterte. Action Firing Line. Si Duterte lang ni presidente, pating anak nga nagapapili, president, vice president, na sangtan pa. Action Firing Line. Good evening, Action Bray. Madamo gid ni nga kapitan, mawad-an kay kabalan, kay kalabanan, eleksyon lang na sang national ginabantayan nila. Kay sinako naman mga korta ginabalo nila, puli, kag tiga na naman kon magpinili ay naman sa barangay. Ay, gali ka. Action Firing Line. Wari, may kaladlawan nga chat dari sa ako, no? Basahon ko ni Abe. Ariyo. Hambalya, pamati ni sa mo. Action Bray, good evening. Tibuas ginapilit nila ang kapitan kay BBM. Ari Action Elmso, napapilit nila kapitan kay BBM 150 pesos. Action Firing Line. Kuhaan pa nila 50 kay pamahaw, ti siya na lang gid abot sa tao. Porting nga booking anay, no? Tuod grabe man, no? Basi ilog lahog galing niya. Nung Georgian, may gabi na si Ima. Galing isa man ni siya guro sa makatilaw sa 50. Action Firing Line. Salamat gid kay Madam Jinky Dayalagdon, ha? Padalaan niya ko action niya helicopter. Action Firing Line. Basa to sa ibang yung minsaya. Ubos-uboson taning oras, no? Ari pagida. Action Bray, may gabi dira sa imo. Lini man kami Pabay, ilang na daya ang nagabira sa imo kay base guro nakatilaw na siya sang bulawan sang mga Marcoses. Action Firing Line. Bulawan. May interview to gani nga hambal ni Madam Imelda Marcos siya 7,000 or 700? 7,000 tons? I forgot, ano? Sa idalom, sang Malacanang, nga gold. Sang in-interview na si Bongbong, siya wala akong alam dyan. Parang wala naman yan Action Firing Line.
Bala mo da. Basta nga ako lang ginayo sa inyo, buto taya, hindi kay suno sa inyo tagipusoon kay nanamian ka. Buto ka mo, sang makitaan ninyo ang ila matutuod nga tinutuyo nga mangin leader kag gusto matabo sa Pilipinas. Amo na ya. Action firing line. Kaya ang kalabanan sa pamangkot ay hambal sang tao, siya batuna ang kwarta. Pero butuhon mo ang yara sa tagipusoon mo. Ha? Ti ako hindi ko pabor dira. Ako lang niya opinion. Mas nami guro, batunon ang kwarta, pero buto ka mo, bisan nga ina nga tao lapit sa tagipusoon mo, pero wala man lang sa may mabulig sa aton nga pungsod, pangita kamo ya sang dapat butohon nga may ara mabulig sa pungsod ta. Action firing line. Gods na ta? O, inyo ya, depende sa promo ng akon nga komento sa inyo kag ayo. Buto ka mo, hindi lang kay tungod, nami magsaot, nami magkanta, nami magyuhom, guwapo, buto ka mo nga may mabulig sa aton, ha? Sige. Okay. Vanessa Mayo, only kay Action Brian lang ang mga comments nga super funny. Yes, ma'am, kay kung tuturon, tani ululosdang kita. Dugay na ko kapamati, pero sa imo lang gid ko makakadlaw ya nga sobra. Iba na nga comment, wagas ha. Basta gahulat lang ko di ma'am sang imo. Kay Madam Jing, kay helicopter aksyonan padala sa akon mo. Si Ma'am Vanessa ba si eroplano ng iya, no? Salamat gidaan, ma'am. No, nadala ko sa migo mo aksyonan. Action firing line. Si Mario Lim Himinea, Action Bright, tidamo tao buwa sa BBM Sara, ti manakop si Taba Yolinggo, kinanglan mo niya dala sa citation ticket. Ti kulang kay 150 lang kuno 200 ang ticket. Action firing line. Si Aimee Di Venegracia, mangin maalam kita, maglikaw sa mga kandidato nga kawatan. Tax evader, diktador, kag manog patay. So help us God. Do may igo gito. Do may igo gito ha. Kanami pa tanirad sada pero do ka lang alang sa panahon ko no. 9:01 na mga kaksyon na pasensya. Firing line. Standby karon sa Action Night Patrol ay si Madam Wilma Cabarles sa Isabela nagamonitor manggalia. Ing totoy ako noy padalayak no sa akon. Action firing line. Ay may palagas ba? Sige, may lang ka nakalagas na ligid lang. May flash report na Patrol Action John. Sige, check nato anong flash report ni man. Sige, si Marley Gonzaga naga-enjoy Jet Action Brian para makalupad ka privately. Salamat na lang, mama. Aha. Sige, last 9:01 makaksyon may flash report ang aton City Patrol. Aha. Sige, while waiting kita, sunrise gid nga remote control assuredness gid. Sige, action dyan may gabi. Action ay mga more or less mga samkabulto sa ligang nga droga ang na-recover si nga matrion sang Special Operation Unit kag dito ko pwersa sang Bacolod City Drug Enforcement Unit diri sa area sang Purok Lagis Banago so that sang Bacolod Action Bray. Actually ongoing diri ang marking nakita ko mga siyam klinika dagko mga bulto. Estimate nila more or less mga 45 grams no. Duwa diri ang nadakpan sining bypass operation. Ang detalye sining karon na bantay sa mga sa Action Night Patrol. Flash report gikan sa patrol ang talibot sa Bacolod Action JTF na nagasiling sa total na action sa mga bahin sa Pinas labaton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat Action John sa report gikan dira sa patrol. Ay may bus na naman mga kaksyon ano. Action firing line. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden. May Action Marlon Hinabia. Tuesday subong ano. Sige. Ini sa Action Brian Morden mga kaksyon pasalamat kita. Kag maghilibati kita buwas sa mga gyapon nga istasyon kag oras. Mga kaksyon din kaman nga bahin sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tay Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. God bless.